Bombo Business News. Kabombo ginpatuman subong aga ang panibagong rollback o kung adjustment sa presyo ng produktong petrolyo. Rollback ina pero senintimos lang. Sa diesel, 60 sentimos ang ginubo sa kada litro. Sa liwat sa diesel, 60 centavos per liter. Sa gasolina, 73 centavos, 73 sentimos ang ginubo sa kada litro. Sa kerosene, 2 pesos kag 9 sentimos. Sa liwat sa kerosene o kung gas, 2 pesos and 9 centavos per liter. Ini nga rollback, una ginpatuman matapos ang duha ka sunod-sunod nga semana nga mayara sang big time price hike. Sunod sa Department of Energy, ang pinakauli nga pagbago sa presyo ginbase sa mga movement sa global oil market bangod sang padayon nga mga hitabo sa Middle East nga padayon nga nagaapekto sa supply kag presyo sang langis sa bugos nga kalibutan. Samtang bangod sinang adjustment, yari ang price range subong nga semana. Sa diesel, 91 pesos and 50 centavos tubtob sa 95 pesos and 50 centavos per liter. Sa gasolina, 91 pesos tubtob sa 101 pesos per liter. Sa kerosene kung gas, 119 pesos tubtob sa 125 pesos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ganbase sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon alas 9 subong nga aga. 60 pesos and 93 centavos ang US dollar, 7 pesos and 82 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 87 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 33 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 87 centavos ang baylo sang isa ka euro.